Maayo gid nga makita kaliwat. It's so good to see you again. Maayo gid nga makita kaliwat. Daw sobra nakadugay naton nga wala magkita ay. It feels like it's been ages that we haven't seen each other. Daw sobra nakadugay naton nga wala magkita ay. Kumusta ka na? How have you been? Kumusta ka na? Ano ang imo mga ginabisihan? So what have you been busy with? Ano ang imo mga ginabisihan? Nahidlaw na ako sa imo. I've missed you. Nahidlaw na ako sa imo. Kadamo sa mga natabo sugod sang ulihi kita nga nagkita ay. So much has happened since we last saw each other. Kadamo na sang natabo sugod sang ulihi kita nga nagkita ay. Dapat mag-istoryahanay kita sing mas lawig sa sunod. We should catch up properly soon, like talk a little longer next time. Dapat mag-istoryahanay kita sing mas lawig sa sunod. Daw maayo gid nga makita kaliwat sa personal. It's great to be able to see you again in person. Daw maayo gid nga makita kaliwat sa personal. Ginapanumdum ko ikaw. I've been thinking about you. Ginapanumdum ko ikaw. Siguruhon naton nga hindi na magdugay siniliwat. So let's make sure it doesn't take this long for us to meet again. Siguruhon naton nga hindi na magdugay siniliwat.